Ang akon mga tinion, yara sa imo kamot. Luwas sa ako, sa kamot sa akon mga kaaway, kag sang mga nagahingabot sa akon. Salmo, Kapitulo 31, versikulo 15. Sa tuma sa mga pagtilaw, ang pagtuo sa mga salmo, magkapabilin nga hindi mambungkag, bisan pa sa panahon sang kalisod. Hindi makalipat na ang presensya sa Ginoo kag ang mga pagpakamaayo madalas sini nagahangop sang gahom sa Ginoo kag mahibaluan ang mirakulo nga nagakatabo kung ang Ginoo ang nagahulat sa sini nga mga kalisod nga mga tiniong ang atong pagtuo ang kinahalinan sang kapawa. Amay namon ngayara sa langit, nagapaupos kami, nga nagahangyo sang imo presensya sa among kabuhi. Kakabay ng imo mapinadayon ng presensya, magapuyo sa among kasing-kasing, kag among ang batyagan, sang hanoot. Amon kit kinahangyo ang imo mga pagpakamaayo sa imo presensya, kag amon nabaton ang kaluwasan na imo kin saad. Amo ini ang amon paghampo sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen.